Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, 1:38. Mayang hapon na rin at magpapangamusta sa inyo sa suning na hapon. Ari kita sa Sabado na edisyon sa This Is My Life. Siyempre si also to this meal being si Ino, yes, kamusta lang. Kay si doon mo ining adlaw sa pagtingog na naman. Ang mga wala trabaho sa adlaw ng Sabado, upod ang ilagay sa kapamilya sa iba niya nga nag-trabaho tugtog Sabado, okay. So, padayon dito sa itong sa mga obligasyon. Pero ang pagpangamusta ni Tito Wilma sa mga nabiling sa balay para sa ilang mga trabaho sa siningang hapon, nakapaniyagan na. Siyempre, ano ang inyo dalagi na kahilingan? Itong tayo nag-aupod ka mo kay Tito Wilma sa siningang hapon. Paagi sa programa This Is My Life. Relax lang kami doon. Especially, ay mga kabataan na medyo mga makingit pero makalilinaw. Relax lang. Linawanin nyo si nanay, si tatay, si lola, si lolo. Sometimes sila nag-pulupasiway, nag-relax-relax, nag-silusandig sa ilang sininga, dinakamtangan. Sometimes mga palamatinaan, sa upod kay Tito Wilma, sa ilang mga radio, of course, of the night kita sa 684 kilohertz, kahit sa mga kauturan mo na ito na malabutang sa atong pagpangalagad via online, ay sa Facebook Live, search nyo lang sa Facebook, kung may account ka mo, of course. Ara Action Radio Bacolod 684. Of the night, kita ni Tito Wilma, tugtog taknap sa idlaw Dinas, tugtog Sabado. Kag of the night man kita via YouTube, diba? Ara YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod. Live. Of the night kita. Kag, syempre naman, sa mga natipon ng mga balita sa Amon sa Mini Center, pwede ka mo ka-login sa amon sa website www.actionradiobacolod.com.ph. Ara, dira ang mga labas ng mga balita ng mga matipon man adlaw-adlaw sa amon sa Mini Center. May ara, radio, click nyo lang sa FDNay ng kita. Sabi na, ba? Kaya siyempre, sabi ko sa bunga adlaw si Tito Wilma, hindi magbasa sa kasasihan. Hindi naman ito hapon, magluwas man sa itong sinimanghatag sa dalagang sa ating telefon, ay abisgan. Kasi pang ilang ito na nag-uod ka, sa inyo man dira pag-alumon, niara nga masinyo, ito, ina, dalion na nato. Kaya magluwas man sina, ang ginapangatubang natin na pandemic, that's why, si Tita Wilma, kuliton niya naman ka mo. Sa pagpamundin sa especially weekends subong, Wak Domingo pa dyan, sinilipon niya naman ibigyan malikawan, di ka nanin natin kapupo. Pero ang pagsinong atong ginapahindon ng ginapakainitong sa inyo. At kinahanglan, bisan ara ka mo sa inyo balay mag-face mask. Yes. Kay tama, di ka makalalaton subong. So, halong-halong din. Face mask, kung maglakat ka mo kundiin na face shield, observe din ang pag-antara na social distancing, kaya kinahanglanon din natin ang pagdalas ng alcohol, ballpen, kung may kinahanglanon din. Kung butang nila na bilanglaan sa isa kasilidlan, sa rutuod na. Kahit atin may pangabay sa mga kautunan na ito ang susunod na pagbabakuna. Magbabakuna. Para sa itong safety. Kaya ang ibang na way nagapati na may COVID, gapati na get. Kaya gusto gid sampulan sa inyo pamilya mo, mga anak mo. Hindi na nabala pagsulat. Paamo ka na. Hindi pala. Pero realidad, hindi ginapangatubang natin. Hindi nila huglaho. That's why extra careful. Kaya kung kita nagahalong, ginahalungan man nato natin pamilya, ginahalungan man nato ng aton mga kaingod, atong sini mga tupad balay, aton komunidad, of course. Ang aton bugos na pungsod, kaga bugos mga kalipatan. Sabihin, kabasin kita sinatanan. Kay
Kaliwat, ginahambali dito yung matanan kita apispado, wala intention. So, relax lang ka mo dira. Angot man sila ganyo, ang atong siniya ahensya sa ikaayong lawas. Ara naman silang nakitaan nga posibilidad na magalabot iya sa 43 milya kada adlaw bago nga kaso. Wow, mga anak ko. Kag sa bahin naman sa Department of Education, ready na suno sa report sa face-to-face classes ang 120 schools sa face-to-face yung klase. Inabot sila yung kainigin pili na lang nimo. May limitasyon mag-inisa. Ibaloon man natin. Kaya nakakuha man sa akong atensyon na isa ka insidente nga isa iya ka police joke man lang. Joke niya yung kabuto niya armas karon kay na naglupok. Kaya paglupok sa armas di nakapatay. Napatay ako hindi man pero so daw ba resuscitation isa ka tayo. Really yan ni daw kayo ka namin sila sang pamatin ani to we nga panghatag siya pamakwa. Kasi naton sana all na manghatag ko no siya. Really ni sa pamakwa sa muli pandemic paano kaya programa paano atin na amo nang i-share ni dito we sa inyo sila hapon. And of course tuki ko man naton subong nga hapon tungod man sining pandemic sa karon, di ba may ara kita nga mga estudyante nga mga estudyante kag mga empleyado, di ba? Mga empleyado nga naga-work from home, mga estudyante nga ara sa balay, di ba? May ara man mismo nga estudyante at the same time naga-eskwela. Ano ba lang maayo? Kag sa ito naman ano naman tawi mga ginabatag-batag nilang sa inyo lawas, diba? Let's say, sa mga nagabatag sa kapoy, jutay lang activity, feeling mo, kapoy ka na, kagkadasig sa inyo kapuyon, ano ang may mga rason pala, indasi ka din. Okay? Kaga, siyempre dito will mga ating text sa kahawin-scope, sabantayan ninyo yung text sa mga zodiac sign sa tiniyan na adlaw. Aragi. Actually, yung Philippine Standard Time, 1:46 na. Sa itong sinipanaw sa siklatan namin natin ang pag-asa, no? Ting and Argentina itong IPDC. Nabagat man, gabahin sa Luzon, ang Mindanao, Central Visayas, dala kita diriwa, kag inatungod man sa IPTV, kag masulinan na, naman ka naman sa kapag sinit, maayo, hindi maayo sila si Aring Adlaw daw mo na. Pero iba naman yung bakit sa itong pungtod ang may pagulugalong kung magaling ng kalangitan, may panalag sa mga pagpanayisi kung pagsipas ang ilan. Sa din hapon, inatungod sa IPTV, tungod man sa foundation niya. Tito Wilma, Negros Occidental, dala na kita dawasan ni Visayas Sigas, kag syudad sang Bacolod, saptalap taman kita nga mga pag-ulan, at sa kutob sang atong nalabutan sa sininahaga, panakun sa init, magaling mo, paulan mo, dali lang. Okay, bagulang tuloy na patuloy. Ito panguhit kayo. Sorry, dear. Ang dapya naman sang hangin nga itong mabatsagan halin sa bagat na nakatindan, kag ina bilong nga isla sang neto. Ang taob kainit sang aga alas 8:45 sang naaga, kag magahunas naman alas 4:37 sininga hapon. Kaina si Aring Adlaw, nagbutag alas 5:23, magatulog naman siya karon alas 5:43 sang hapon. Subot silingon ang pagsirom, parang simprano, pang pagdulong-dulong. Ito naman nga ito nabatsagan niya, sampai kabatsagan natin, alin sa 25 to 31 degrees Celsius. Pero subong mabatsagan natin, dili sa Dekbanwas ang Bacolod, 29 degrees Celsius. So, inaan natin nga, update sa panahon. Pero sa silinga tiyon, nag-aulan sa buwan. Sa inyo, sa Central na Bahin, sa Norte Quezon, dira sa mga kaiping namon ng mga kaprobinsyanan, kamusta ka mo dira iya? Paamo ka na bala titaw eh. Okay na, amo na siling naton
magpasabakod lang gihapon kita kay padayon kita nga masigbatok sa tanan-tanan kit no. Ara na. Ang atong dugang man nga update sa halin sa Department of Health na suno sa ilan dako iyang posibilidad. Dako ang ato na posibilidad lang dako pag dako siya. Dako ang posibilidad nga magalabot sa 43,000 kada adlaw sa atong pungsod paglabot sang Setyembre 30 o katapusan sa sining nga bulan kung magapadilin o magapadayon ang dalagan sa karon kag sistema sang pag-away sang gobyerno kag publiko batok iya sa virus. Ina ginhambal o ginpabutyag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na sunod sa iya posible magalabot sa Justice sa Ismail tugtog 43,000 ang infeksyon adlaw-adlaw no sa COVID-19. Ina base sa karon iya nga hulag sa mga tawo ang sistema sa public health kag pagsunod sa minimum health standards. Kay sa tuod bala panilag mo lang do wala na pakialam ang tawo. O para sa ilo do wala na gid niya nga makasiyan sa kanti pakagwa sila sa panita para ipagsaot. Do wala na gid ang mga problema sa dito. Kagambal pag ni Vergere ang estimate naman sa University of the Philippines COVID-19 Pandemic Response Team, naghambal man sila na magalabot iya sa kada adlaw nga kaso sa katapusan ng Setyembre or Oktobre, di ba? Oktobre, pag-umpisa sa Oktobre, alin sa 30 tugtog 40,000 do ang para kay Vergere ang comparison sang ila sinipagtanaw halos nagaulo ang kit. Ina tungod suno sa iya nagapabilin nga mataas ang positivity rate halos naglabot sa 30%. Subot silingon nagakahulugan ina nga sa tatlo ka test isa ang magka-positibo sa virus. Pero ang pagtansya naman sa DOH sa GPPRT ginbase na sa ginapatuman nga anay system sa quarantine, no? Sinagasalig naman sila nga mabag-o pa ina sa pagpatuman sa karon sang bago nga quarantine nga nagatutok man sa pagpatuman sang granular lockdown sa mga lugar iya nga may matag-as sang mga kaso. Feeling niya ganin nga hopefully with that we are doing right now. With this kind of implementation, we will not reach this kind of projection. Kasi kung lang taon kada weekend, kada isang diferensya. Si ano na lang kita abisi at kasubo ba lang mamati sa mga balita. Hindi kita makapalapit sa mga palangga naton, sa mga suod naton, nga nagakadula ang kabuhi tungod sining COVID-19. Kasing pa sa itong mga senior citizen niya, hindi man makapasagasagad po. Ang mga kabataan, balalang tawan nyo ang mga dalang sagwa sa inyo panimalay. Inang-ara sa mga coastal areas, ang sa mga tulod doon, bala nga mga lugar, nga nag-ilisusikit ang mga balay, wa kamo bala sa dalan, lantawa ang mga kabataan, mga inuy. Ang mga responsable sa mga kabataan, please, no? Kalungi, pitigin ninyo ang mga kabataan. Ito sa kalabanan sa mga bata. Yes. Pag-uso pa ang trangkaso. Ara, pag yun muling nagsugod na ang klase, di ba? Pagsugod sa klase, aring hambal sang naman sang gitid ang para sa face-to-face. So, kapreparado na ko na para padayuno ng face-to-face classes sa 120 schools. Silingian naghapagid sila panahon sa pagtuon na tungod sa implementasyon sining pilot face-to-face classes sa pihak sang pandemic sang COVID-19 niya ini. Silingian si Sobong, preparado na kami. Amo nang hambal ni DepEd Secretary Leonor Briones. Silingian base sa panugyan man sa mga medical experts ang mga ginatawag na younger learners, ang atang mga estudyante, ang dapat i-priority sa pagpabalik sa face-to-face classes kung na hinahanglan nila na ma-develop ang nila socialization skills.
ang ila study habits sa good manners and right conduct o kung ang maayo nga pamatas. Ibase naman sa records ng DepEd, ginabulubanta 27.5 million ka mga estudyante sa ilalom sang formal education ay nakapa-enroll na sa 2021-2022 nga school year, di ba? Sa piyak sining pandemic. Ay ho. Ginapatigayon man ng online classes, kag paggamit sang modules, o kung inang printed learning materials nga ginapanghayhayan, kag ginaproblemahan sa mga teachers man, kag sa mga ginikanan until now. Oo. Siguro, bisan ka mo nga mga ginikanan, nga nagapamati, bisan lola, kag lolo, di ba? Bulig pa ka mo sa inyong mga apo. Ang indoor kag amay nagatrabaho, bisan ako maglantaw ko gani isang iya sa mga hinablos kong modules ay ano ini daw may ara ng something kung ang pag-print pa medyo buron-buron pa kung ay apat imo ang mata hitad-hitaron mo pagid si kabudlay ay na mo na isa kabudlay ang damo sa mga problema nga nagagululuwa since nga gin patuman ining blended learning, di ba? Ang modules, ang internet, mga teachers natin, focus yan. But anyway, go lang kita to ang kailot sa piyak natin nga update. Atong minahambal ko, wala kasi nang isa ka police house. Ay ining police niya, tiyatan, joke man lang, nga sabuton yung iyang armas, ay di ka naglupok. Amo na. Ang iya na tiruhan nga abyan niya, ang biktima, si Migo yaman. Migo yaman, sabi niya natabo si Tawe sa Tondo. Patay gud siya. Ang biktima si Jason Capistrano sa Barangay 183 sa Gagalangin, Tondo. Mismo, alagad sa San Kasabuan, nag-surrender man siya gilayon. Sino siya? Si Police Corporal Oliver Ferrer. Abyan man, friends ng biktima. Nag-surrender siya, siyempre, pati i-armas din surrender naman. Dito, ginlantaw ba lang CCTV, ginlantaw ang CCTV, makita na ining pulis na si Ferrer, nag-atubangay sila, ikapistrano nga friend niya, sagwa sang balay, ara pa gani ang iban man nga pumuluyo sa among mga lugar ay dugay-dugay nagabot iya si Ferrer. Pag-abot niya naglupok, igo sa kilid ang iya siniligo at tumbak atong balay siya Pero ginagaw man dala sa ospital pero si Wai ginagaw niya kabuti. Why naman siya ang si Ferrer na suspect, wala naman siya sa may napabutya pag ingay man kasi niya taning ila joke-joke na lang. Ay lain pero sa piyak nga bahin nagalain din ang bukot sang amay sang biktima kag sang asawa sang biktima. Ano hambal sang asawa sang biktima niya daw gusto kumantani nga mapatay nun siya kay wala kuya. Sa muna bala. Nga bayaran yung ginimo niya sang iyaman kabuhi pero para tuguro kay aksidente lang or wala kita kabalo kung ano kay why na siya further nga why na siya dugang nga pabutyag mo kung di iya joke lang to. Ay, mga anak mo. Okay? Sinuan sa atong sini nga, balatawe, ang atong sini nga showbiz. Igwaton ta kay mga, dumayo-mayo ni balita, makuha ta kay Willie William ni. Siling niya, samtang nagahilapit ang Paskwa, ambal ni Willie William, nagapamintar na siya ang pamaadit kung paano siya makapanghatag Paskwa sa mga nagakinahanglan. Paano? Siyempre, aras television may program. So, sa iyang program, siling pagani ni Willie, siling niya, hindi pareho sa mga mabuto kag mapilian ninyo ng mga opisyal na may limitasyon ang termino sa pagserbi sa mga tao. Siling niya na, ako wala limitasyon ang pag-undig ko paano sa akong programa. At may buot silingon, may hugot, ang iya programa, wala limitasyon. Sabi niya, basta or tub-tub ara ang iya programa para ina sa tanan. Sinagapamensar siya kung ano nga paagi, kung paano niya mahatag sa mga tao ang iya nga bulig na pamaswa.
Niya, pero ano bala tungod sa pandemic, hindi pwede ang live audience sa studio. Sila niya. Why wala live audience sa studio, so ginapaminsan niya nga siya suno sa iya mismo ang magakadto sa nagkalain-lain nga lugar nga dala ang iya ipanagtag na bulig, ipanagtag na pamaskwa pareho sa mga bugas. Si isa sa iya plano, abi ninyo makigangot siya suno sa iya sa lokal nga gobyerno sang lugar nga iya pagakadtuan. Kag diin sa plaza siya makadto, dala ang iya nga mga bulig, iya pamaskwa, pero dapat kung magkadto siya sa plaza sang isa ka lugar, wala mga tao. Siya lang, kag siyempre iya staff nga mga programa, pero hambal nga kinanglan anay niya, pangayuon ang permiso or panghanugot man sang iya sini network nga gina-programahan kag sang IAT. Kay hindi man lipod sa aton, may mga protocols nga dapat sundon, di ba la? So, sa sina nga aksyon man ni Willie Revilla, nagapakita kung daw ano man siya kamahinalungon dito sa, of course, sa studios ng iyanak, so sinobra niya para malikawan sunod sa iya ang lapnanay sang COVID-19, dahil ilimitado lang ang mga upod niya nga amo lang na iya, pero ang aton sini mga palangga, ang mga tagpalamati ay iya mga fancy na iya. Oy, tani sa among man lugar, but actually dito mo lang ang gulapit sa Luzon o Sentro, Manila. O tani may ara man ang mga online sila. O tani mawisik-wisikan man ang aton sini mga kaudiran. Okay, kita, di ba? Wala na niya hindi tayo magdula paglaom kay hindi mapaktan. Pero oy, araw may mga mga text na ng mga siling nga nagdaog ka sa amo niya. Basta gani naga-send cellphone number, hindi ka muna magpati. Kay scam na. Basta patawgon ka mo tawgan niyo. Istoryahon ka mo, kuhaan ka mo detalye, personal ninyo nga informasyon. Kung pangayuan ka mo, load amo ni kay para mo na, tapos yung tawgan. Pati lang. Hindi ka muna magpati. Tuod din man. Okay, so we're alas 2:01 Action Radio Philippine Standard Time. At sa ito na nagdala mga kauturan sa inyo man pagkinanglan sa mga preska kag mga matahong nga bulak. Siyempre, ara sa Johnny and Christine Flower. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya tinagamat-amat evacuation pumansa ka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo pinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tubtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo pinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tubtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Kasuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tungtong Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa Standard. Kadto kita sa aton sinituki po iya karon nga adlaw. Ang aton tuki po karon nga adlaw para lang niya magdo matilian kay hindi makasiling ka bala nga may estudyante pa na di ba si kabaluta mga estudyante naton kabalo gid kita sa karon nga may pandemic ang COVID-19 sigurado niya mga kabataan pa ang aton especially mga may abilidad online di ba may abilidad naton nga mga kabataan nga bisan ara sila naga-eskwela nag-earn sila. Mabot ka nagkita, nag-income sila. Okay, sigurado hindi lang pag-eskwela ng ilan sini gina-intende sa karon, kundi matawag na itong sila as mga working students. Tungod online class sila sa karon nga panahon, especially yung mga college senior high school, digla mga college students na to, tungod online sila sa karon sa paagi sa ila pag-eskwela, sa ila pagtuon, ang magsiling na to ang ila sa pag-hands-on sa labton, nagakinahanglan isang maayo na ikasarang, maayo nga abilidad, kinahanglan resourceful man sila, mo nang ila kinahanglan kag kinahanglan gani tawe ma-organize nilang ila sini oras
ang ila kaugalingon kag ang pamilya na hindi kinanglan dapat ng oras para sa atin. Ikan araw. So, mga kabataan na to, mga estudyante, nagatrabaho pa online, i-organize ang tanan mo time at kinanglan din. Ang pagpakuway, kinanglan. Kinanglan din pa ayo nga pagplano. Kag ang priority din. Kinanglan, may maayo ikaw nga role para nga mangin maayong resulta, mangin successful ikaw, pareho bala sang obligasyon sa pag-eskwela, man bala sa pagtuon man, sa inyo man pag-trabaho. So, there's something na mo. Pero, ano bala tawi, no? Ang himuon nila para hindi nila mapabayaan ang ila pag-eskwela, samtang ara sila na makabing na ito, nag-part-time job online. Tinanglan ng isa nga ito mga estudyante sang online option. Online option. Tungod ang mga estudyante, hindi na kinanglan man yan na physically iya nga person sa classroom mo online na lang. Amo ng priority nila subong basta may trabaho ka online, priority man nila ang online class. So paagi sa ginatawag din natin distance learning, makita ang lecture kag course material sa computer or laptop, kag syempre ang ila communication between students and instructors and classmates, diba? Pero magluwas sila kung hindi sila maka-virtual. Ano gani? Email o kung chat. So, amo na lang na siya. Obserbahan nyo na sa inyo mga estudyante, dira? Ang distance education at an online class, mas madali iya nga mas mapos para sa ilang nga maka-access sa mga course materials nila. Kag madasig sila nga makatapos ang ilang class assignment sa piyon ni kinanglan nila sa piyon ni kinanglan nila sa ilang schedule. Kung may laptop ka, may mas portable ang imo sini klase. But nga mas portable, makasaylo-saylo kaya kung diin mo, basta sigurado ka lang nga may internet access ang gadget mo, ang laptop mo, para nga mas makabarato ka sa mag-mobile data ka, di ba? Ang mobile data, ikauno niya ubos. So, sila ito napaload ko, 200, wala, bilhin, wala kami katapos na mas magasto, di ba? Amo na ang problema sa mga pigado nga pareho namon na buglay, hindi maka-access internet. Kain ko may ara ka mong internet access, natin iban, kabakalang data para nga maka-online sila. At amo na kaluoy yet. Magluwasin naman sininaton nga kinanglan mangita ka online option, kinanglan plano ka man sa husto, no? Himuan mo man sa husto nga plano ang imo oras, makikoordinate ka sa imo work, kag sa makikoordinate ka sa imo work, kag course schedules mo sang mas temprano pa. Kuha ka sang of course, kung estudyante ka, schedule sa gabi o kung kada weekend, sana malikawan mo nga mag-conflict man sa imo sini trabaho online. Kag istoryahon mo man kung pwede ang imo employer para mabalaan kung wala pasugot siya nga i-rearrange sa imo work schedule para nga makuha mong imo kinanglan sa pion sa imo man pagtuon. Kung naga-communicate ka man pakadto sa imo sini work temprano dapat aga pa, no? Or temprano pa, no? O kung hindi ka dalon mo iya sang mas temprano ang imo laptop or gadget para kung maabtan ka o oras sa imo online class, kung maalang-alang ka, pwede ka naka-after work maghimo sa imo assignment, di ba? Kinanglan i-consider mo man ang part-time job mo, kaya nga makabulig din na sa imo. Samtang, on the other way, naga-try ka man naga-effort ka man para sa imo sa imo goal. Makatapos sa imo pag-eskwela. Paminsaron mo lang nga hindi ka superhero na kung kinanglan nga may dapat ka ariglohon, i-arrange, din man sa duha, work man na pagtuon mo, hindi ka magkahadlok. Hindi ka magkahadlok na idungan mo siya. Pero i-arrange mo lang yan. Time management back, no? Kaya ang pagpalakas na tanan. Kung pareho naman nga online ang klase mo, kag ang trabaho mo, pili
mas pilion mo guro mag-night class ka. Kasi kung let's say, kung mga call center mostly gabi, iya mo na ito budlay, di na iya tawa iya, o hindi wala ka na iya pahuway, ha? Okay, pero kinanglan lang hindi ka na planuhon mo, kung tanawon mo, kung bala okay sa imo, bala masarangan mo, o di ba? Kag kinanglan, may ara kagid positive na pananawan. Ha? Positive look, kinanglan may ara kagid. Napadayunon mo lang, may ara ka na, padayunon mo nga mangin positive ang imo nga pagtanaw sa tanan, ang imo tanan nga ginahimo, kag be prepared ikaw nga magbago samtang nagatinguha ikaw sa pag-eskwela at the same time nag-work ikaw. Diba? Isa na. Kag kinahanglan man, ang isa ka man suporta sa grupo mo, let's say mga friends mo, pamilya mo, nga ara lang sa tupad mo ko na kinahanglan mo man advice para nga makapaisog sa imo bala kung ikaw nga daw sila nga hindi ko kaya, amo na, ado ka budlay man sa amon lesson man, tapos let's say kung nara ka mo mga needs sa inyo pag-eskwela, may nag-support man sa inyo, ako mabakal, so ako manita, don't worry, work na lang. Diba mga muna na, sami kung may nag-suporta mo, hindi na malikawan kung kaisa, maka-experience kita jutay ng sakripisyo sa atong kaugalingon, minsan mo may mga bagay, di man nga abot nga makabatsag kita sa kabudlayan, especially kung ikaw estudyante, ilabi na sa karong panahon ng pandemic, dumdumon din natin nga ang life is not perfect, amugin man na sinanglan lang din para ma-achieve naton ang maayo nga resulta sa atong sinipagpaninguha pag-antos pagsakripisyo, mas nami din na iya, kay nami din ang resulta sa ulihi, ang imo nga pag-success. Pero kinahanglan mo man, samtang nagatrabaho ka nag-eskwela o nag-eskwela ka, samtang nag-eskwela ka nagatrabaho, halungan mo man ang kaugalingon mo. Kung sa una eskwela ka trabaho, budlay-budlay gito. Kung nag-eskwela ka, nag-work ka pa, kapoy-kapoy, di ka tuntun, daw kandila ka mo na, lain, di ka, kapoy-kapoy experience sa mana. Pero likawan ninyo sobra-sobra din niya kakapoy, ha? Kung need mo kinanglan makaangkong ka sang enough rest, enough time of sleep, kinanglan din. O galing din na iyan na ang pagtulog, sintrano, kag palareho ang oras ang pagtulog, kag pagbugtaw sa gabi. Hindi ka maghatag sang imo nga time, nga ina nga maobra kapag nagabugtaw ko kung basta mabudlayan ka lang dala. Sinanglan lang, siguraduhon mo nga may oras ikaw nga ihatag kung nag-eskwela ikaw at the same time, may oras man ikaw sa pagtrabaho. Pero daw hindi, mugig kaya, pero kung daw hindi, i-weigh mo. Kundiin ang mas dapat mo i-priority. Kundiin ang i-give up mo. Hindi pagpilita ang kaugalingon kung hindi mo kaya. Kung feeling mo, daw, wala na ko time sa akong family, na mo na bala, kasi puro paminsaron mo kasi kinanglan tagaan, tagidya tayo natin pamilya, tagaan taman tayo mga friends, pakikinanglan maka-break ng tamo, di ba? Makalingaw-lingaw ka man. Pero kung ang ginahimo mo, nga nag-eskwela ikaw at the same time nag-work ikaw, na feeling mo doon gina-enjoy mo ang tanan, hindi ka na ikabatsag kapoy, di ba? Hindi ka na ikabatsag kapoy. So, sa nasiling na naton, sa pagdesisyon sina, o kung ara ka man sa amo sina na sitwasyon, nga nag-eskwela ikaw, nag-eskwela ikaw, tapos nag-part-time job ikaw, kinanglan, kinanglan mangita kagid online options, kaya hindi mabudlay imo nga internet access, kaya kinanglan nanugit sang puso, maayo nga pagplano, kinanglan may ara ikaw positive outlook sa imo desisyon himuon, kaya the most important is halungan mo gid ang imo lawas. Kaya sa tanan nga ginahimo mo, don't forget up there, kinahanglan sa iya, kaya mo pasalamat sa imo life adlaw-adlaw, kaya sa tanan nga mga blessings niya, kaya hatagan ka niya, pray kagitagaan ka niya energy adlaw-adlaw, kaya maayo nga health, para nga ma-achieve mo man ang imo goal, kung ano man ang imo mga planong sa palapit. Okay? Ang atom sini, nahatag sa inyo sa karon man nga hapon, na-share ni Tito We para man sa itong mga estudyante nga nag-part-time job,
Kaya man nga naga-work sila at the same time eskwela sila sa gabi online na kinahanglan kabalo lang mag-manage. So, amo na ng aton dapat himuon. Pero doon aton kinahanglan din ano gani himuon naton na sentro sang aton tanan nga activity sa aton kabuhi. Ang kinahanglan doon naton siya para may energy kita. Kinahanglan para magbasog kag magbakod pag kita sa tanan. Diba? Yes, alas 2:24 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang. Tupikotan naman pagkatapos para sa aton FYI. Kada permi ka lang niya naka-pulsaw. Okay. No, ibaloon natin ina. Pagkatapos ang pilaman sa mga importante nga mga commercial. Okay. Namyaws dito adali lang. Okay. 198. Dili ta mahalin sa puno tawi kay karon unfair na sa iban. Okay, Sir Alex Montesa, good afternoon. Thank you, kid, na facts. Okay. Ana Sinoro mayong hapon, Tita Wilma, salamat man. Maria Teresa Ofelinia mayong hapon, Tita Webo. Early pa sa kaina pa siya. Ang kisa ako kakauli ka, ma'am, na. But anyway, okay lang na. Ma'am, happy na si Tawe. Yeah. Kag, good. Mayong hapon, Tita We. Keep safe. Yes, Sir Alex. Jazzy Nunez, Tita We, mayong hapon. Kanami, isang buhok mo pareho, kinanay dangdang. Tamyaw na galiaw sa opisina. Josefina Nunez. Okay, salamat gid, at least may pareho. Ay, hindi man pareho kaya ako nagtubo lang ni. Okay, hindi Ginny Sulgon mayong hapon dira sa Valladolid, mga taga Dulid Nonda mayong hapon na salamat gid sa pagpupod kay Tita Wilma karon nga hapon. You got this. Good afternoon lang da sa ila ni Mrs. Alvarez sang Ramilo Village, Barangay Tangob. Kag Familia Rifuela Dialegdon sang Barangay Pandano, Diaz B. Salamat gid. It's party time. Ma'am Elizabeth, Malaka Gamala, ma'am. Good afternoon. Thank you again. Tita We, palihog man sa ila ni Ma'am Star Mayo with Doc McMayo sa Rochester, Minnesota, USA. Kag Ma'am Jinky Realagdon sa Arizona. Thank you again, Tita Wilma. Salamat. Good afternoon, Ma'am Wilma. A blessed weekend. Stay safe always. God bless and more power. Likewise, ma'am. Sa imo kag sa bugos mga pamilya. Request, salamat, maayong hapon. Si Maria Corazon Gumban, hello to mayong hapon sa imo, mayong hapon. Good afternoon, Martin Aliling, good afternoon. Randy Artiaga Santisas, ara siya pamati sa atong sunos. John Sema, mayong hapon, Tito Wilms, kag sa 9. Good PM, Tita We. Present naman kami liwat diri sa my Celine Homes. Upod sa mga friends ko diri, Thelma Iguico, Lydia, Bibing Jennifer, kay Rosita Villaruel, sa may Paho 2. Sa gihapon, Tita, keep safe ha, and God bless you always, Tita We. Yes, likewise, no, mayong hapon, and thank you, kid. Na, Ma'am Virgie Olpinda. Nami kagatipon, kamo kon hapon, na. John Sema, yes, kay Lito, si Condes mayong hapon, Tito Wilms, keep safe always. Kay Lorna Diligencia, good afternoon. Keep on praying, my dear. Good PM everyone from Lorna Diligencia. Dulce Ardio Pagkalinga. Hello to good afternoon. Greet ko lang si Kanson, kag si Utoy Hadyo, dira sa Barangay Ilopez, Silay. Stay safe and God bless. Thank you, Git. Yes, Sir Melili Oligo. Good afternoon. Ara man siya, nagaupod sa aton. Ready, just Sir Alex, as always. Christmas time is here. Okay. Merry Christmas in advance. Good noon, Tito We. Good noon to live monitoring, watching, and at the Bani Cafe sa Bantog, Benitez Ranch. Yes, kakadto na kami da sa Benitez Ranch dito. Subong ang Bani Cafe. Yes, sir. Okay. Una sa balita, una sa action. Number 1 station. Okay. Please liog lang tamyo, Vanessa Starmay, Chinkiri, Noel Amor, and Alex Montesa. Thelma Iguico, salamat, Tito We. Salamat, kid.
Aha, Richard Fulgencio Susana, mayong hapon Tito Always ga-monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DB, maulanon nga hapon. Mayong hapon Tito monitor lang diri sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga, always gina si Tony na Antonio Beronio, salamat gid sa bugos nga pamilya. Vicky Zamora Fuentes, yes, salamat gid. Please ga-monitor man sa Mambulak Silay, si Kagawad Timay, kag Munet Lubaton. Hi and hello, good afternoon. Hi, Christine Minies Villalobos, mayong hapon Tito monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Maulanon nga hapon sa tanan, keep safe always mga ka-aksyon. Yes, ada man si Inday Mel Robles Morales from USA. Good afternoon, Day. Thank you, kid. Kamusta lang dira sa tanan? Mami Diana Consolation, gaupod man. Yes, salamat. How are you, my dear? Mami, stay healthy. Okay. Kay Inday Blaza. Good afternoon, Tawe. Keep safe always. Yes. Sa imo man, Inday Blaza, salamat, kid. Relax lang ang apakamakard ni Tita Wilma, ha? Okay. Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tita Wilma sa paglingaw sa inyo sa sininga hapon. Antes man ang aton na tupiko bo nagagalom naman ang kalangitan. Ay, diragali sa may Villamar na kay Sir Felipe Montecar, kay Ma'am Jocelyn Montecar. Mayong hapon, salamat din sa inyo kay Rumel, no? Rumel, salamat din. Mayong hapon ng dira sa inyo. Kag dira sa La Carlota kay Feli Perez. Bingbing, kumusta mayong hapon? Sa inyo dira na nag-comment kay Mama Dear mo, no? Kumusta lang dira? Kag kay Nanay Marit Alvarante kay Rosie Ducay sa may Erraco. Salamat din sa inyo mayong hapon. Sa adlaw-adlaw man ninyo nga pagpunta dito yung mga Derisa versus My Life sa mga programa sa Action Radio Bacolod. Yes! Dira sa may punta tayo sa pamilya Flores, kay Nang Terry, dira sa may
Pilianos. Isakto na lang Terry. Okay, nang Terry Flores na dira sa may Pilianos. Salamat mayong hapon ng Helen. Kaya ng Gilbert Tao ko mayong hapon man. Inining mugar dira sa Bago o kamusta na da ning? Kamusta lang dira sa inyo Kay Alma Gonzalez Suceson, kay Jane, Candido Seldore, mayong hapon ng dira sa inyo. Okay, po ang taan na yung atong linis. Kapambisir kasi naming sinar mo ang siil. Ang siil? Anong siil yung tawin namin? Hindi, kapoy na permi lang. Si ikaw, nagabatyag san, kapoy. Kung naman, permi ka lang nagabatyag san kapoy. Hindi may ara, may ara. Hindi akong hubin, kasi man niya, kung hubin ka pa yatawin, sa tutuod lang. Kung hubin ka pa hindi siya dali-dali na pagkabatyag sang kasapoy mo. Huwag siyang resistensya sa mga hubines mo, di ba? Bisan, sila pa ka 12 oras ang resistensya. Pero gani, kung mag-edad-edad, tinanda amat-amat manubo ang imo resistensya, di ba? Pero ang pamangko ni Tito Wilma, pwede ka bala pwede, pero hindi ka bala nagabatyag san kasapoy. Kung sabi ka makabatyag san kasapoy, hindi sobra gin na kasapoy. Hindi mo napag-ibaliwala. Bisa na siling kang dinatulog kung nila na gani. Dinapasubuhay siya. Pero nga, bala, nakadakit ka kung kapuyo. Kasi siling ko dito kapuy. Something mo na, naka-experience man ka mo sinanan. Kung let's say na daw sobra di ka kapoy ninyo sinabatyan, hindi na ito napag-i-ignore hindi pagpawalaan, kay basi posible na may rason o sintomas ang kung ano man nga batya gumong sa imulawas na dapat na i-treat ng atong kini mga experts ng ating kini mga doktor. Okay. Ariho mga masani iyak rason sang pagbatong atong sang kakapoy na kay sabila wala sa lugar ang imo pagkaon na butang ganon wala sa lugar pagkaon mo, wala sa usong oras pagkaon mo, resulta dali ka kapuyon. Kulang ka sa tulog, dali ka kapuyon. Ang mga bulong na ginainom mo, let's say gainom ka pain reliever, gainom ka para sa pagpalanakit ng bulong, kung makabatyag ka sakit-sakit, inom ka ng pain reliever, gainom ka bulong sa ubo, kung ubuhon ka, kung sikunon ka, pang allergy, ito na sa mga rason kung nga makabatyag ikaw sa kapoy. Diba kung na-dehydrate ka pag kaya tigagwasa ang fluid sa lawas mo, o silingon mag-dehydrate ka, gabuhin ang imo nga fluid sa sulod sa imo sinilawas. Luya is feeling mo kapoy. Or ang tama sa init na panahon can cause iya siyempre sang kapoy sa imo. Pero may ara naman yung kapoy na posible sumasang kung ano na masakit. Ano biya, let's say ito sa ako nakita, sa akong pagpanalawis ko. Para naman ako, panalawis ako gitya. Hindi, yung mga term bilang mabatian mo, na gusto ko mapabati man sa mga kabataan. Tapos, ano tuman? Wala nila. Okay, Pero may mga kakapoy nga mabatyagan nga, posible, palatandaan, or sentumasan nga, lain naman iya, na masakit na dapat talupang doon, or hinahanglan sa atensyon sa atong sa mga expert o sa atong doktor. Kung nubo ang imo red blood cell, ang imo RBC, yes, tuod na, kung nubo imo RBC, luya, or anemia, kung may cancer ka, dali ka man kapuyon, yes, kay kulang ka sa resistance. At na, kung ang imo thyroid very weak, ang imo thyroid, low ang imo thyroid activity, o kung makuyang, mahina ang imo thyroid. Kung may diabetes na, di ba? Ang mga diabetic na ito ng mga kauturan, dali kapuyon. Without knowing, actually akong blood sugar. May diabetes na ito. Dali na di ba? Kung may infection, ikaw, kado ka lala, sa infection na ginapatsag mo, without knowing. Ang iba pa pagka-alcoholic, pag-gid, ang imo pagka-alcoholic, posible na nagahatag man sa imo sang kapoy. Kung may heart ailment ka, may masakit ka sa heart, sa corazon. Ang mga may mga rayuma, rheumatoid arthritis,
Di ba, dasin mo kamo kapuyo na kung may problema man ikaw sa pagtulog, pareho sa ining paghuragok or sleep apnea. May rason ina, may ara kang ginabatsag or ano na nila. Sinang lang talupang doon sa atong doktor. Electrolyte imbalance o kung anong electrolyte imbalance, kayo na pagtaas o kung pagnubo, bala, kang imo ni potassium, sa sodium sa dugo, abi mo ano lang na chemicals naman sa sodium, potassium, ano na chemistry, o kaya in the electrolyte imbalance yun siya. Mga electrolytes sa atong dugo, potassium, kay sodium. Kung nubo, or taas ang potassium o kung sodium sa imo dugo, yes, mangluya ka man. Malupog ka gani eh. Kag if not, mga rason pa sang imo, pagkadula sa imo kabultuod na, abing yun, hindi na, abing yun laglako, malagsinulan, ara lang din sa tanan, moderate ng tari lang tiyo, uta-uta lang tawala na, aginang lang, okay. So, try mo, aring ho, let's say, para panugyan lang na, no? Para mabuhindi na ng kakapoy ng mga nabatsagan mo, try mo. Hinanglan, may nagkakaigo ka, oras sa pagtulog, kung pwede 7 to 8 hours na tulog, na spontaneous, sige bala, kasi ako, kung may edad-edad na, so alam mo na nidali kung mga fristies ka na, mga late fristies ka na, kasi nga nadali ka na naman senior ka na, oo, ang imo bala tulog na mga 5-6 hours, kisi-kisi, kung natin gusto mo ba magtulog, hindi kaya katulog mo, no? Pero kinanglang may ara ka get enough time of sleep, 6 to 8 hours. Sundin mo ang schedule sa pagtulog mo. Regular nga matulog, regular mga pagbugtaw, no? Kinanglan bala, regular ang oras ng pagtulog mo, kag magbugtaw ka sa parehong mga oras, adlaw, himuon mo na isa. Kung magtulog ka lang 10 ng gabi, kag nagabugtaw ka alas 6 ang aga, 8 hours na, no? Si kinanglan, amo ginang imo himuon nga tulog kag pa oras ang bugtaw mo, kaya kumpleto mo gid ang enough sleep. Tagaan mo man oras ang kaugalingon mo ka para nga maka-relax ka. Pag daw bulubudlay sa imo, ngayo ka man bulig sa iban kung let's say bala hindi ka maka-relax tungkol kadamos ang trabaho mo ngayo bulig sa mga upod mo da o sa iban kaya tamo imobra bulig din naman. Oo. Kaya kinanglan kung very, very busy ka gid adlaw-adlaw, i-organize mo, no? Ang imo daily nga schedule. Una akong mugid ang mas importante. Okay lang na kung hindi mo matapos tanan. Ang importante nga kinanglan tapuson mo yung subong adlaw sa pusa. Ang iba nga ipa-iway na. Muna bala, kaya kinanglan, hibaluon mo man ang mga bagay-bagay nga nagahatag sa imo sang stress. Bala kung kaisa kong magugtas, kasi ako ganyan. Ginaako kung din man. Kasi normal, hindi ka na malikawan mo, hindi magugtas. Iugtas mo, divert ka din sa piyak ko, ay enjoy ko na lang nito, nagkakadlaw ka. There's something na mo. Kag try mo man nga mag-exercise sa aga. Bisan unat-unat lang. Mga tudlo mo, ang ulo mo, liog mo, exercise mo, baw-baw, tapos ang tanga, side by side, tapos rotation, tapos ang mga tudlo mo nihonan. Mga tudlo mo, tapos mga joints dyan, tapos sa siko mo, tapos ang imo, gini nga ilok, na, kinangan, yes. Itawi, ginahimo na itawi. Kasi kinabudlay, doon hindi ko nga nang kalangoy. Kag syempre, ano pag itawi? Try mo exercise sa aga, oo. Exercise na naghahatag sa imo energy. Yes. Kapin pa kung aga para kas daling silak sang adlaw, balason ka tuod di man kapag sika. Karami pa matyagan mo. Kag, ari pagyed. At sa inyo balay, kung sirado ina, pag wala man lang ulan, kagasila kang adlaw, pang-abrihi. Pang-abrihi ko, may screen, okay, gina. Pero kung wala, okay man lang, basta wala kada iya damo, higko sa palibot mo nga pugaran, sang lamok, iya kang yes, pasudla ang first air. Kaya sulod sa inyo balay. Kag sa inyo man ginaobrahan kung kaisa, kinanglan abrihan nyo man, kay naanlap at ngangin nagatag man sa aton energy. Right? Yes. Balansiyon mo ang ginakaon mo. Ay, importante na. Balansiyon mo kaon mo.
kaon ka gitfruit, kaon ka utan, pamo ka na wala, masustansya nga pamahaw sa aga, kag importante, hindi din magpaligad gutom. Sili nga nag-diet, kubi mo, siway ko ka pamahaw, diretso na lang panyaga, pero panyaga mo do dala pamahaw, pero sala na ba lang nga pag-diet? Kaya nga, at tinanglan ko mag-diet ka, pagkaon ka give 3 regular meals. Ang pinaka-importante lang ang ibuhin mong carbohydrates, yung pinakaon mo ay ang kanin mo ay ang carbohydrates, ano pag yung pasta mo, ano pag yung food man din. Kaya kung sobrang imuwi, sa imo kabugaton, mag-diet ka, pero hinay-hinay, hindi mo gipagulpihon. Ang pag-diet, kaya gusto mo mag-lose weight, likawan mo man ang sobra-sobra nga pag-weight loss. Kaya likawan mo gid ang sobra-sobra nga pagbuhin sa pagkaon mo. Kay basket kung mangluya ka, kinanglan amat-amat lang. Diba? Hindi nga, ay, wala na ko balaga rice. Di umpak ko na ng rice. Tingala ko palang luya ka lang po. Hindi mo napagulpihon. Kung nagkakaon ka rice, 2 ka cup, pwede mo lang mamat-amat 1 3/4 anay. Amat-amat after how many days? Ito na pala, nahimo mo na 1 1/2. Okay? Ito na amat-amat naman 1 1/4 anay. Hasta nga maamat-amat mo siya sa 1 cup, hasta sa 1/2. Kung iban, dira ganyan. Kung gusto nila idula agad ang rice, nahimo nila. Pero, amat-amat na. Ako lang yung pagkapalakaon ko anay kanon. Subong kanon, bisan mag-half cup na brown rice. Hindi mo pa maubos. Basta damo lang utan. Kadisda. Hindi na kami pang gamay. Akit ito. Kaluluo ito rin. Pamok sa bala. Hindi na lingaw. Adi pa gido. Inom ka mo ano ganyan. 8 to 10 glasses of water. Kung nang imo clear ang color, what silingon, yesod na. Kung clear ang imo ihibot sing ganon, may enough ka nga fluid sa lawas mo. Pero kung sobra, kung let's say kasi dark yellow, inom ka gidamo tubig. Pero kung medyo lubog-lubog or magayalus na, medyo siya inom kapag gidamo tubig. Until nga mag-clear imo ihibot. Pero hindi nga tingog-tingo ba, malumos na na-art niya. Hinay lang. Isang galang ka pala TV or nag-tungko ka da, kalingawan mo da. Basta may tubig ng santupad mo na kagisa pa kung medyo nainom ito nga bulong, bawtan awon mo gid siyang maayo. Basta kung mo gid siyang maayo. Kaya may mga bulong ang side effect, yes, nagapaluya sa imo. Nagapaluya sa imo batsad ka sa kapoy. Pero hindi na batuan para magpag. Panigarilyo ka, untatan mo na. Kaya nga, nagapataas ina sang level sang kapoy ang pagpinigarilyo. Kabay pa nga ang hatag ni tawe na siya ni tawe iyan ang informasyon sa inyo kung nag-experience ng sang kapoy o sobra pa nakabuli-buli daw. Amo lang na to ka-enjoy ko kasi ara man ta mo naka-experience man kita sina. Kaya naka-experience man kita sa sobra-sobra na. Pero na-overcome. Tungod sa nga ito na positive outlook. Kinanglan na get. Kasi enjoy na silang tinaw. Kung pwede nga hindi siya magpaka-stress. Tuod na, kung mapaka-stress ka, hopeless ka mo. Tuod wala ka kusog, hindi ka makahulag. Experience ko na. Nga ala ka pa sa sitwasyon nga amo na ba nga down ka tungod sa imo. Hindi na ba siya pagkatapos may something pa nga matabo sa kabuhiin. Liin-lain daw. No, liin-lain. Pero sang ulisin ko, hindi. No. Hindi ko yung mag-buisin mo, no. Hindi ko pag-buisin ka kabit kasi imo mga kamot. Sinilang makabangon. So, di na akong amat adjust na sinilang magbato ko. Na pagkatapos, kung ano man na problema nag-aabot, i-divert mo lang yan. Kung may mga ulugtasan, enjoy. Pangasig dali, tapos ikadlo-kadlaw, okay lang. Okay. Ina lang ako mag-share sa inyo kung itong laga, inuwata. Actually, yung pala pinsan, dahil time alas 2:48, isa mo, hili ka lang sa istorya ang oras mo, mong talupanggan. Mabasa na si Tita Wilma sa ngayon tag sa Zodiac Sign para sa akin tag sa horoscope. Ay, ka na horoscope para karoon nga adlaw Sabado City, Amri Justy 8, karasig lang, no? Tuig 2021. Okay, Tita Wilma. Ang, una nga zodiac sign Virgo, ang mga Virgo, Tita We,
na tao Agosto 23, tugtog Setyembre 23. Tatlo na kalender. Ariho ang mambal sa imo Virgo. Ang imo horoscope na gasilin, nanguhon mo ang tag sa katikang ginugulo. Ibasi mo sa imo horoscope for today. Kaya kung mahimo mo ina, ma-attract mo ang mga opportunities nga, yes, timing good para sa imo ginaplan. Hindi imposible nga maangkon mo ang kabuhi nga ginahando mo upod ang tao nga very special sa life. Mas swerte mo nga mga numero 15, 40, 26, 36. Tangerine is your lucky color. Yes, Libra, ang mga Libra naman, Setyembre 24, tugtog, Oktobre 23. May madiskubrihan mo ang grupo nga makabulig sa imo para nga maga-improve pagkid ang imo abilidad sa pagtrabaho o kung sa imo man talento. Makabulig sila. Keep it up, Libra. Kasi also 26, 11, kay 35, mga masuwati mga numero, Scarlet is your, Scarlet Red is your lucky color. Yes, ang mga Scorpio naman, Scorpio, Oktobre 24, tugtog Nobyembre 22. Scorpio, ang imo regular na pagpangamuyo, amo ina makahatag sa imo sang kaayuhan sa pagpangabuhi, kag sa imo man kabataan. Padayon na lang kay mag-aabot, kag sunod-sunod ang blessings sa imo. Tapos, wati mo naman yung mga numero, Justice 8, 42, 29, 26. Vanilla Brown is your lucky color. Yes, Taurus, ang mga Taurus naman, Nobyembre 23 to Disyembre 21. Tungod sa consistent, ang imo nga pagpangamuyo, madula ang kalimalasyon sa kabuhi mo, kag ma-attract mo ang successful life. Ay, thank God. No? Sagittarius, mga maswati mo nga mga numero 26, 17, 25, the 8. Electric blue is your lucky color. Capricorn, yan sa mga Capricorn, Disyembre 22, tugtugin, Nero Justin 9, kinahanglan, likat, Ario, ang imo, may ginawa ba ito sa kay? Kinahanglan, iparelax mo din ang imo balisagan as always, ha? Hindi kawan mo yan, nga maka-experience sa ito. I-enjoy mo lang ang kagsasabuhin sa kabuhin mo. Upod ang pamilya mo natin. Yes, 55, 42, 38, mga masuwati mga numero. Mocha Brown is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman, Enero 20, Febrero 18, Adi. Ano nga pa maaging himuon mo para makalitaw ito sa stress? Ibaluon mo, ina Aquarius. Amo ini makapamagdaan sang imo balatsyagon sa karon. Bugat red ang problema, Adi, panisa iba. At suwati mo naman ng mga numero 47, 35, 22, kag 14. Turmeric yellow is your lucky color. Una nga ba, sa itong basa sa mga zodiac sign para sa atong horoscope, relax lang. Kasi ito will mamagabalik pa pagkatapos man sa sila pagkita sa mga importante nga mga commercial. Namiyaw ta. Yes, namiyaw ta daw manamiyaw ara sila. Okay. Yes, Tito Wilma. Salamat kita love you kat ko sa uniform sang deep aga panahi ikaw dira si Alma Gonzalez posisyon nagapanahi siya sang mga uniform sang deep ed. Wow, good for you, di ba? Happy to hear that. Okay. Wow, ready ka na da. Ma'am Lani Herumiano. Beautiful ko. Ay, Ma'am Lani, mayong hapon lang da. Dira sa Hibuan ka, peace. Kuwanta naga-joke-joke na sa ila kiti. Mamag na mga sukit na sa kahanginan. Diba? Rona Rihida Trava, nag-upon man sa iton online as iniya nga hapon. Salamat gid sa imo. Ma'am Lani, thank you gid ha.
listening always gid daw siya. Diding Alojamiento, maayong hapon. Action Tito Wilma, salamat gid. Dennis Nuestro, maayong hapon, salamat man. Eddie Laos, good afternoon Tito Wilma. Ari lang kami Japon ni Nanay Isabel. Oo, ating nga kamo Victorious, no? Victorious City. Good PM, Tita We. Monitor lang kami. Di kamo ni Tatay Teddy Rihida. Mamayong hapon lang dira sa inyo. Ay nga mga anak, salamat gid sa inyo, ha? Okay. Kamo maghalong man. Sarah, na gani? Sarah Jean Ferrer. Yes, love man. Miss Ems Aboso, thanks for the heart. Ross Hunota, salamat man. Kag Inday Colin Tise. No, salamat man. Christine Mendez Villalobos. Kag Shane Marie Hela. Janice Ramirez Aguilion. No, salamat. Mayong hapon, kamusta ka mo dira? Kag kay Fernando de la Vega. Madamo gid nga salamat kag mayong hapon man. Ay. Kag Melili Martin Gonzalez. Oho, kag Camila Feliciano. Franklin Telohio, salamat pa yung hapon. Kay Rudy Villacruel. Villacruel or Villaruel? Hindi, Villacruel gitawe. Abi pa dako ang mata mo bala. Apat na matayan pero Toto Dar Aguirre, salamat kay Catherine Duca, ha? Ronel Aguyong, Ma'am Churita Ferrer, mayong hapon lang. Kay Beth Villanueva, kay Jessie Dica. Lito si Condes, good afternoon. Okay, Tito We, no? Salamat, hasta lang po daanay, no? Salamat gid sa inyo. Pisces na kita, Tita Wilma, ay mga Pisces na tao, Pebrero 19 to Marso 20. Pisces, may bago ikaw ang assignment sa imong trabaho. Kaya mo na, no? Mahimo mo ina. Kag, siyempre, makapadugang man sa imong income. Mga masuwati mga numero 5, 32, 10, kag 25. Ruby red is your lucky color. Ang mga Aries naman, yes, Aries, Marso 21 to Abril 19, ang imo presensya, amo ang maghahatag sabat sa kabalaka sa mga palangga mo sa kabuhi. Gani, Aries, kamasiri sila, bisitahin sila. Pero maghalong ka tungkol sa pandemic, masuwati mo nga mga numero 8, 25, 28, 15. Amethyst violet is your lucky color. Mga Taurus, yes, sa mga Taurus na tao, Abril 20 to Mayo 20, ang dalagan sa kabuki nimo sa karon, Taurus, amo inang masa hatag solusyon sa imo problema. Maka-attract mo sa solusyon sa makahatag dito, no? Si una, para nga, oy, mag-tune ka, para mag-lose weight ka, o tungkol sa quarantine, tungkol sa pandemic, nagdako ikaw. Mas suwati mo nga mga numero, just si 8, 42, 27, 32. Cotton white is your lucky color.
Yes, sa mga Gemini naman, ang mga Gemini, amo ining mga natao may 21 tugtog Hunyo 21. At swerte yun si Gemini sa negosyo, yes, always siguro yan. Scenario, maka-attract naman siya sa bago nga investor nga magkadugang sa iya sini-investment para sa iya nga proyekto. May mga mag-aabot sa ikaw nga mga project. Dugan niyo pagod ang imo nga effort kagang imo determinasyon. Mas what mo nga mga numero 11, 21, 32, kag 40. Shade green is your lucky color. Ang mga Cancer, yes, mga Cancer, 22 sa tubo 22. Okay, madali mo iya nga matun-an ining moderno nga teknolohiya sa karon. Nga amo ang makabulig sa imo para nga maka-extra income sa Cancer. Yes, sa mga may edad-edad na nigulo ng Cancer, magluwas hindi sa mga Cancerian na mga millennials, na mga kabataan na madakit yes, sa moderno nga technology sa karon, no? So kung may edad-edad ka kinahanglan siya, no? Tuon ikaw kay isa ini sa makapadugang sa imong income. Mga masuwati mo nga mga numero 28, 31, 15, kag 12. Indigo blue is your lucky color. Kag sa kalakusan natin yung zodiac sign, Leo, ang mga Leo 2023, 2022. Tanan nga ara sa imo kinahanglan halungan mo. Ha? Kay nga maabot ang siyon nga kinahanglanon mo inaktiba. Ha? Kinahanglan mo man Leo kung kapoy ka, tagai ang kaugalingon mo sang siyon na makapakuway. Halungi ang imo health. Mas wati mo nga mga numero 28, 21, 18, kag 9. Lavender is your lucky color. Kaya ba't yung atong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para iya karong nga daw Sabado, September 10, also to this meal. 21, in punto de stress, ang atong 3 o'clock further. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Yung mga pagpangamuyo sang orasyo emperada by the COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod
nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, si Mike Kasangkol kag Kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami umahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amon, salamat yet. Mga palanggan itong mga tagpalamati sa padayon madini nga paupod kay Tito Vilma sa pagpangamuyo sining orasyon ang derata bato sa COVID-19. Hindi kita mag-umpat sa pagpangayo ng kaluoy. Sa mahal nga Diyos, ang kaluyan niya. At anyway, luyag ba nato ni palabot sa pamilya Haniba, especially kay Margie sa bugos ng pamilya, ang atong siniman papetunong sa inyo kalisod, sa pagtaliwan ni Nanay Biling sa Inasin Iloy, Nanay Biling Haniba. No? Halini na sa amon, of course, sa Parza Action Radio, kay T, mga maupod na itong ini nga mga tagpalamati. Kag syempre, haliman kay Tito Wilma, kag sa pamilya, dira, sa Barangay Pata. Stay strong. Okay na. Keep strong and healthy. Kaghalong lang kita na. Okay? Si una sa pagpaalam ni Tita Wilma, pero sa itong sa countdown ho, sila na lang 98 days, Christmas Day na, December 25, and 105 days, New Year na, na i-welcome natin ang 2022. Paalam na si Tito Wilma, pero nga ito sa Bible verse of the day, and it's Psalm chapter 138, verse 8, the Lord will vindicate me. Your love, Lord, endures forever. Do not abandon the works of God. Salamat mayong hapon sa inyo. Happy weekend. And happy family day and happy Sunday para buwan sa Lunes na naman. Standby sa matawag na drama, mensahe sa pag-iguma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!